Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Maayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch. Dirigid lamang sa Iloilo Newsline. Magapangalagad kita halin subong nga oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, pagsipad-sipad sa mga issues nga aton natipon subong nga adlaw. Please like, share, and follow our FB page Iloilo Newsline, and please subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Itsa 15 kita subong sa bulan sa nga Hunyo 2021. Sa aton nga mga listeners dira sa kaumahan sa kabukiran, kag sa aton nga mga listeners sa sagwa sang pungsod mga Pinoy, mga Ilonggo, kumusta na kamutanan? Dugay-dugay, i-check nato na yung pag-asa, sitwasyon sang panahon diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kag para may balasihan ang aton nga mga mangingisda. Kung maulan o mabagyo, mamadlos, at least may ara sila nga pamatian para nga may business sila kung malakat o kung hindi. 37 minutos na nakaligad sa alas 8. Standby sa atong nga mga listeners. Standby sa atong nga mga viewers. Kaya ginatinguhan sa atong technical partner na matawagan ang Pag-asa Iloilo. Ihog lang, like, share, and follow sa aton nga Facebook page sang Iloilo Newsline. Then subscribe, palihog sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Hook up subong ang aton nga Gimaras Newsline. So standby sa aton nga mga kauturan. Standby man sa aton nga mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Daw medyo busy pa ang linya sang Pag-asa. Hinatingwan tagig nga malabot ni para nga mapabati sa inyo na kung sa diin man kamo ara kamo tunga lawod, may cellphone kamo, mabatian ninyo ni basta may wifi lang. May data kamo pwede na. Kung ara kamo sa kabukiran, basta may data lang kamo, mabatian nyo. Diba? So, may mga issues kita nga naka-standby, nga nakahilera nga aton hatagan sa pagtamod subong nga gabi. Samtang nga ginahulat-hulat ta ang Pag-asa, i-check naton ang aton nga mga headlines. President Rodrigo Duterte ginreject ang pagahimuon nga investigasyon sang International Criminal Court may kangtanan sa kontrobersyal nga away
kontra sa illegal nga droga sa Pilipinas. 5,389 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 nakarecord sa Pilipinas subong nga adlaw suno sa DOH. Sa dugang nga headlines, Mayor Jerry Triñas nagkumpirmar nga umpisa buwas pwede na makabukas ang iban nga non-essentials bisan pa nga extended ang modified enhanced community quarantine sa syudad. DepEd hindi makasabat sa public hearing kung pila ang ginproduce nga self-learning modules nga gin-download sa mga probinsya. Sa dugang nga impormasyon, 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Guimaras Provincial Vice Governor John Edward Gando nagapanawagan sa mga Guimaras noon nga magkooperar sa pag-obserbar sang health protocols bisan pa nga nanaog na ang numero sang infeksyon sa COVID-19. Lifted na ang quarantine pass, liquor ban magapadayon ilabi na sa pag-inom sa mga pampubliko nga lugar. Rest house sang beach resort sa Buena Vista, Guimaras, ginransak. Samtang 3 ka mga arestado nga nagskandalo sa Buena Vista, Guimaras, na priso. Lalaki wanted sa kaso nga violation against women and children, dakop sa Nganiway Police. Kolektor sang isa ka lending company sa Pasig nasapwan patay. Kag mga travelers nga nagagamit sang peke nga RT-PCR results, ginmando ni President Rodrigo Duterte nga dakpon kag pasakaan sang kaso. Department of Agriculture nagpanagtag sang abono sa Antique. Ginpauntat sang mga pulis bangod wala maobserbar ang health protocols. Kag may ara man kita sang COVID-19 updates sa Philippines, Western Visayas kag worldwide. Dos minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Night Watch paagi sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Sa mga nagapaubra sa mga tarpaulin, gusto nyo nga mga souvenirs, ara dira sa Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer Aided Services. Ginapanagiyahan ni Mr. Manny Jan Sanoy. Ara lang sa Sagwa, sang Lungwin, sa unhan na sang Plaza, sang Mulo. Now going to Baluarte. Pangitaan nyo lang da, si Sir Manny Sanoy, approachable man na, kag nagapang-imprinta man sila sang t-shirts, pareho kay Engineer Kinoy Aligain nga himata nito Orly Cabalfin sa Leon. Si Engineer Kinoy Aligain kag Ma'am Gladys Aligain. So, graphics innovative mind, hindi nyo pagkalipatan. Ara lang da sa unahan sang Plaza sang Mulo. Gapangita bala kamo sang preska kag barato nga itlog? Kadto kamo sa Egger Farms sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number
3.9. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Sa landline, Pag-asa? Hindi pwede? Okay, ito. Yung patestingan ko na sa imo na. Okay. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, na hindi ka mo magkalipat sa pag-like, share, and follow diri sa Iloilo Newsline. Palihog lang subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo insigida kung may mga insidente, kung may mga balita, insigida nga mabalaan ninyo pagi diri sa Iloilo Newsline. Kadtuan ta ang aton nga mga balita. Dire kita na sa pagplastar sa ginpahayag sang Malacañang nga i-reject nila ang paghimuon nga investigasyon ang imbitar sa nga International Criminal Court kay una sa tanan hambal ni President Duterte ano labot nila ya sa aton sa Pilipinas. Kung si Senate President Vicente Soto linya anong ila diya labot niya dito sa iban to may mga pinatyanay man to South Africa, sa Mexico nga kita gidiriya sa Pilipinas. Tiyaring sa bato sang Malacañang paagi kay Secretary Harry Roque ang presidential spokesperson sang presidente may kangtanan sa hingyo sang International Criminal Court nga papiron nila to sa presidente. Ano yang labot to ni presidente? Okay? So ipabati ta sa inyo ang panaysayon ni Secretary Harry Roque, ang presidential spokesperson sang presidente ni President Rodrigo Duterte. As of 11:30 last night, I received information that the ICC prosecutor Bersuda has concluded her preliminary examination against President Rodrigo Roa Duterte for the alleged crime of crimes against humanity. She will now seek judicial authorization from the pre-trial chamber of the ICC to formally conduct investigation against President Rodrigo Roa Duterte. I believe that the decision to move forward into a formal investigation stage is legally erroneous, politically motivated. It is legally erroneous because in the first place, the ICC has no jurisdiction over the subject matter of crimes against humanity as alleged in her information against President Rodrigo Roa Duterte. Secondly, the case, even for purposes of formal investigation, is barred by the principle of complementarity. And thirdly, the investigation is not pursuant or in aid of substantial justice. My first submission is that the ICC prosecutor has no jurisdiction. She alleged in the first instance that the Philippine war on drugs is an instance of a crime against humanity. What is a crime against humanity? A crime against humanity is defined under the statute of the ICC law as a widespread or systematic attack against civilians knowing that the subject of attack are civilians. I will ask the Philippine National Police, when you discharge your obligations under the so-called drug war, did you target civilians? Did you kill civilians willingly because they were civilians? Wala pong intensyon na manarget at pumatay ng civilian dahil sila'y civilian. Kung meron man pong kapatayan na nangyari, dahil ito po ay gumamit po ng tamang pagdahas at tamang puwersa ang ating kapulisan. Pangalawa, meron lang pong limited jurisdiction temporal, rationate temporal ang ICC. Dahil ang sinabi po nila
ng ating war against drug is a crime against humanity. Yung rationale matériel, yung rationale temporaire is limited to June 30, 2016 until 17 March of 2019 when we withdrew from the ICC. Everything that happened before the President took office and implemented the war against drug and everything that happened after 17 March of 2019 is clearly beyond the rationale temporaire jurisdiction of the ICC. Pero mas importanteng objection po sa gagawing investigasyon ng ICC prosecutor ay dun sa prinsipyo ng complementarity at tayo naman po bilang isang naging partido sa ICC, hindi po tayo sana sumapi sa ICC kung hindi dahil sa prinsipyong ito. Ang sinasabi po na yung prinsipyo ng complementarity, the ICC will not exercise jurisdiction unless the member state is unable or unwilling to prosecute. Kapag sinabi pong unable, ibig sabihin walang estado, walang hukuman, walang pulis na gumagana. It is a failed state. Ang unwilling po is when you have legislation according impunity to an individual. Wala po tayong ganyan sa Pilipinas dahil in the first place, lahat po ng presidente matapos ang kanilang termino, hindi po lahat. Dalawang presidente matapos ang kanilang termino, nakulong. Ito po si Presidente Estrada at Presidente Gloria Macapagal Arroyo. At ang pinaka-importanting punto na dapat maintindihan ng lahat ay dahil gumagana po ang mga institusyon natin dito sa Pilipinas. Meron po tayong independyente, impartial at kompetenteng mga hukuman. Bakit maghimasok ang International Criminal Court na pinakita na natin na kayang-kaya ng mga lokal na institusyon na siyang mag-imbestiga sa mga krimen na ito? Because of complementarity, I am confident that the pre-trial chamber will reject the request for investigation. Pangatlo, it is not in pursuit of substantial justice. Bakit? Hindi na po tayo miyembro ng ICC. Ang karapatan at ang Courtesy sa nga kakayahan ng PTV. hukuman para mag-imbestiga upang magsampa ng kaso ay nakasalalay sa kooperasyon ng Estado. Sinabi na po ng ating Presidente, hindi tayo magko-cooperate dahil hindi na tayo miyembro ng ICC. Sasayangin lang nilang panahon, sasayangin lang nilang resources ng hukuman dahil without cooperation from the Philippine state, hindi naman makakabuo ng kaso kung hindi base sa ebidensya na hearsay at galing mismo sa mga komunista at politikong kalaban ng Presidente. Nabatian si Secretary Harry Roque. Courtesy sang Inquirer.net kag PTV. No? Courtesy nila. So, thank you so much. So, mo to ang stand sang Malacanang. May kang tanan ni sa pag-inbitar sang International Criminal Court nga imbestigahan si President Rodrigo Duterte parte sa pinatyan na ibala sa illegal drugs. No? Tiyambal President Duterte, ano labot ninyo DS Pilipinas? Damo man problema sa ibang pungsod nga Pilipinas gidaw. No? So nga Pilipinas gid. Tiyambal ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson sang presidential spokesperson, nga may lamod nga pamulitika. Impunto las 9. Gusto nyo magbakal sa priskang isda? Kadto lang kamo sa crossing patio sa Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo da si Nijima o kon si Digol. No, gabaligya ng mag-asawa sa mga priskang isda. No, bantayin nyo da. Adlaw-adlaw na nagakadto sila sa istansya basta mayo lang tsimpo ang mag-asawa. So mayo ang iladang mga isda mga priska. Gagiban nga mga tao diras Dueñas hasta mga pulis dira na gabalakal. Kay manami mo ang ila nga baligya nga isda.
Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sang mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina are sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejos, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Mayo lang ang pagpamati ra kay Christina Sobel. Gatanaw kag sa mga katupad yan ang mga kabalayan kay Mary Grace Villarosa mayang gabi man watching sa taga Napolcom. Salamat sa inyong pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. 2 minutos na nakaligad sa alas 9. Nakastandby sa aton nga linya ang kapitan sang Kalumpang. Siyang spokesperson kag vice president sang Liga ng mga Barangay. Hibaloon naton kay Kap Robert Niño kung ano ang plano ni Mayor Jerry Triñas. Kag kung ginsapol sila. Kay daw kakaso na ng quarantine pass ni. Kapitan Niño, sir. Mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Upod mo si Sweet Kag si ako, sir. Janine. Mayong gabi dyan, mayong gabi sa pagpalamatis ng Iloilo Newsline, kag sa malabotan sa aton nga tingog subong nga gabi. Kapitan, kaina o kung kapon, nagsapol ka mo po sa kay Mayor Jerry Triñas, ano ang ginapanugyan ni Mayor Triñas sa inyo with regards sini nga gin-extend ang MECQ, Kapitan ninyo, sir? Well, sang kagapon Lunes, nagpatawag sang meeting ang atong pinalangga nga City Mayor, upod ang atong COVID-19 team, upod ang atong nga mga liga ng mga barangay officers, kag ang atong nga mga ABC district presidents. Kag dito na kahigsugtan paagi sa mga gina-advise kag gina-recommend sa aton nga COVID-19 team nga ipalower tani ang MECQ sa GCQ. Galing naglain ang classification or quarantine classification sang syudad nga gin-announce na sa aton nga pinalangga nga presidente kagabi. So amo to nga nagakambyo ang panindugan ni Mayor Jerry Triñas. So kay Yes, extended ang Yes, sir, MECQ. na. Na-extended ang MECQ. Tanan ini nga quarantine pass sa mga kabarangayan sa syudad. Lifted na, Kapitan ninyo, sir. Yes, according sa aton nga ginpagwa ni Mayor Jerry Triñas nga executive order, may mga salient pictures inadira dyan nga luyag naton ipahibalo sa aton nga mga pumuluyo, like ang aton nga curfew hours, halin alas 10 ang gabi na up to alas 4 sang kagahon, starting 12 a.m. of June 16, 2021 asa sa 11:59 p.m. sang June 30, 2021. Wala naman dyan sang mga border control sa aton nga mga kabarangayan, wala naman quarantine pass, kag wala naman sa travel moratorium. Ang pagbaligya sa mga makaulubog allowed, pero halin lang alas 8 sang aga hasta alas 6 sang gabi. Kag wala sang drinking session sa mga public places. Balay lang, balay. Sulod balay. Sa sulod mismo sang balay. Kag wala ang mga non-essential mass gatherings, hindi man Japon allowed dyan. Tapos up to 30% lang ged capacity ang mga religious gatherings. Oo. Kag ang mga haya bala dyan, Oo, nambyang. 3 lang gid kadlaw. Oo, maximum mo na. Yes.
kag ang aton nga mga naka-close contact nga mga asymptomatic, hindi na siya naton pag-iswab, pero strictly mag-observe kita sang 14-day home quarantine. Unless dyan, kung symptomatic or nag-manifest ang symptoms ng COVID-19 ang mga close contacts. Okay. So, muna... Tapos ang aton nga mga outside dining o al fresco, 30% lang gid ang iyang capacity. Kag ang mga indoor dine-in, 10% ang iyang capacity dyan. Amo man lang ang pinaka-salient sa aton nga Executive Order number 53 dyan. Oh, so at least pang isa-isa ni Mayor Jerry Triñas kag gina-iko niya dason sa mga punong barangay sa syudad, Kapitan Robert Niño, sir. Well, ang aton nga Liga Secretariat, gin-cascade man ini sa pagpadala sa copy sa Executive Order dyan. Kag ginhimay-himay man ini sa aton nga mga ABC District Presidents, agod maintindihan sa aton nga mga barangay officials, kag kabarangayan diri sa syudad sa Iloilo dyan. Oh, so ang mga kabataan, mga tao take note na, alas 10 may curfew pa, hasta alas 4, Kapitan Niño, sir. Yes, matik effect na siya, buwas dyan. Alas 12 uno. June 16, alas 12 sang kagaon. Oo. Ang kuan lang liquor ban, mayara nga ginatagan sang tinion, pero hasta lang sa adlaw pagkagabi wala na. Kag wala man Yes. nanay sa pampubliko nga lugar. Yes, ara lang sa sulod sang balay, kag ang pagbaligyan ay dyan, alin alas 8 sang aga, hasta alas 6 sang gabi. Oh, at yung anong matabuya kung nag-inom sabi sa ila sulod sa balay, dason magwaldas siya pagkatapos siya na inom, waras to sang Ati, waras. may violation sa dali, alarm and scandal na yan, guro, pag violation man siguro sang aton nga executive order, kaya bangod nga dra siya sa sagwa kag sa publiko, siya iskandalo kag alarma, Oh, kag maoy. nagpahinubog. Oh, minaoy bala kapitan, ang panawag bala nila. Tsakto na dyan, tsakto na. Oh, ang health protocols ay i-maintain sa Gyapon. Yes, mas stricto ang obserbar sa mga minimum health protocols dyan. Sige-sige man ang monitoring sa aton nga mga kabarangayan, most especially atong mga vulnerable sectors naton bala dyan. Oh, Ang mga senior citizen nga nagaedad 65 years old pasaka, oh. ang mga below 18 years old, ang mga nagabusong, Mm. ang mga kauturan naton nga may comorbidities or immune deficiencies kag other risk factor, Oh. kag ang mga persons with disabilities limited ni ang ilang movements because kina-consider sila nga mga vulnerable sector dyan. Oh, so mas mayo ni no, at least natagan nila kag ang dako lang ni nga palaligba na nato na Kapitan ninyo kay ti tod ginlugaan na may open ang non-essentials kag way pa nagpanaog ang numero sa mga na-infect sa COVID-19. So dako ini nga challenge sa mga barangay officials nga magbabantay sang Mayo kay ti ang mga na-infect ara malang sa barangay. Sakto na dyan. Kag ang aton kaupod sa DILG PNP contact tracers, magabulig man sa aton monitor. Kag sila man ang partner sa kada kabarangayan dyan. So mas mayo ni at least may ara na nga mga naka-ready na nga mga grupo nga willing nga mag-support. Kapitan ninyo base may dugang ka pa pagi diri sa Iloilo Newsline, go ahead Kap. Well, dyan ang ginahingyo lang ginaton sa aton nga mga pumuluyo, most especially ang mga nag-undergo sa home quarantine, magsunod kita sa protocol sa aton nga gobyerno parti sa home quarantine. Kaya siguraduhon ginaton nga hindi kita mag-violate kay nga may mga penalidad ini nga ginahatag ang aton nga laye kag mangin stricto ang aton nga syudad once nga mag-violate ka mo sa sining protocol dyan. Kapitan Robert Niño, sir, madamo nga salamat sa tinyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline kag mayong gabi, sir. Mayong gabi man dyan. As always, thank you man sa Iloilo Newsline.
sa aton nga mga listeners at hagto nabatian nyo man to matag nga gimplastar ni Cap Robert Nino, ang Vice President kag spokesperson sang Liga ng mga Barangay. Sa mga listeners naton gusto nyo maginom sang buko shake, kadto ka mo dira sa terminal sang Ceres, mangkot ka mo sa mga gwardiya, sugiran ka mo na nilaw kung sa mga porter o kung sa mga vendors, mangkutan nyo kundi ng sweetie buko shake nga queues. Pagpamangkot nyo, kadto ka mo to, bakal ka mo sang buko shake, pili lang ka mo small, medium, kag large. No? Ang ina nga timpla, gintimpla na sang chemist. Manamit na nga pagtimpla, kay nga pure gina nga buko, pure man ang tubod, puro-puro na, waay na iya sang mix. Astang ice, namin na, crush ice, purified na siya nga crush ice. Kaya nga, ang iya na tinunaw, ginainom ko pa na, ginainom man na sa mga tinawo namon, kaya nga, manamit, manamit. So, testingin nyo, ang Sweetie Boko Shake, dira sa Kamalig Haro, sa Ceres Terminal, kay barato na, affordable pa. Maayo lang nga pagpamati kay Ate Yel, Patricia, Ilan Numero, Joanne San Pedro, kay Mama Nini, Mary Grace Villarosa, kay Chari, Jomel Siwagan, Judy Pineda, Dali Marbaez, RJ Ramos, John Sapio, Ferry Paz Rojo, Kay Jan, musta ka na? Hernani Galvez, Isbe, belated Happy birthday. Mary Joy Castiva, Ariston Rosalie, kag kay Nang Roxanne Ganancial. Lihog lang, basib lang makaligwa ka mo, mapasa mo, ma-share nyo ang Iloilo Newsline, kag ma-subscribe, no? Mapasa nyo nga i-subscribe ang YouTube channel sang Iloilo Newsline. Dira sa Gimaras, sa Jordan Gimaras kami, ara da ang Gimaras Newsline. Naka-hook up na di. No, naka-hook up. Kung anong balita dire, mabatian man dira sa Facebook page sang Gimaras Newsline. Ay gusto namon nga damo blang inyo nga ma-search, no, mabalaan nyo. Kaga pili lang ka muna sa mga balita. Kay ginapalibugan ta na. Kung anong gusto nyo mabalita, kag para man mabalaan nyo insigida, aware ka mo sa mga nagakalinabo diri sa Pilipinas. No? Siyudad kag probinsya sang Iloilo, kag utom malabutan sa amon nga pagwaragwag, pagi sa amon nga platform. So, salamat gid. No? Ipalinton nyo lang da sa iban. No? Subscribe ka mo sa YouTube channel, Palihog lang gid. Sa mga pumuluyo sa syudad, ipabati ta sa inyo ang ato na interview kay Mayor Jerry Triñas. Kay bisan pao si Mayor, ginambal niya diri nga to damo ni MECQ kita extended instead nga DCQ tanim plano ya. So why ma-materialize to? Kay kagabi pa lang manugtapos program ta ginlawag na dason ni President Rodrigo Duterte nga extended ang MECQ sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Yari si Mayor Jerry Triñas. Johnny, we will go on with the MECQ of the President. Okay, i-allow the mga businesses to open at 30%, except those which are not allowed under the INTS omnibus rules. Like ang aton bada mga massage, ang spa, ang aton gyms, hindi na allowed under MECQ, but ang tanan ng mga businesses i-allow natin. Ang mga restaurants natin sa dine-in, but only up to 10% so sirado. Kung al-fresco siya, up to 30%, no? Pwede ka ma-umbra kasi masunod kita sa IAT resta rules. So, ang mga spa, mga gym, hindi lang gid na sila yung mag-open. Wala sa mga salon to mga barbershop pwede open. 30%. So, ang ini nga order mo Mayor mag take effect mga sano? Karon 12:01.
Ang how about ang curfew naton kag ang likorban? Ang liquor ban, ay anang consumption in public. Mga restaurant at hotel hindi maka-serve sa alcoholic drinks. Pero pwede na kabaligya hasta sa 6 o'clock sa hapon. Dati ni Mayor may nagapamangkot kung ninali nga i-open ang kung ninali abi nga i-open mo ang mga non-essentials ano kuno matabuya sa mga borders. Open up. Oo, abi sa pa. Ba pwede kuno maka pauli na mga senior citizen maghaliang mga nagkalastranded sa siyudad sa Iloilo pawandulong sa Negros. Ay na tama na tagin contact. Sige man Japon. So pwede na sila makapuli. Pwede na. Pag alin sa probinsya, pwede naman di kapuli. Oo. Wala man kita restriction sa iba. Why naman sa ibang pang mga requirements sa Mayor? Wala iba niya requirements. So the same also dito sa Negros na kay Mr. Yan ay mga local chief executive niya. Sa Negros, kaya kami kami mga chief executives. Upod sa DOH, kag sa IATF, no? Impresentahan natin ang mga kinanglanon sa syudad. Oo. Baka sa aton na bilog video. Oo. And may man to kayo na intindihan nila. Hopefully, maabot na, no? Mo ginaton din nila pangabay sa aton IATF. So gininyo mo ini sa IATF ngungon mahimo i-open na lang ang mga non-essentials kay damo na buruto gutom na Mayor. Yes, and tugtan na kita. Good. Oh. Si Brown ka na sugod subong na dati. 12:01, no? And may curfew ng tagihapon. So, masyadong delikado sa sitwasyon. Oh, pero how about ang quarantine Mayor? Quarantine pass? Ang quarantine password, Why na? Asa travel pass ni? ay naman. Ang sa probinsya, ito, may requirements lang yan. Oo, ara pa Japon yan sa kay Governor Toto Defensor. So, ang ini ng mga paggasulon dati 12:01 buwas sa kagahon. So ang mga tabo extra caution na ni i-observe ang minimum health protocol sa Mayor Trinas. Yes. Sige, Mayor base may dugang ka pa nga baga nga ipaalinton sa aton nga mga listeners particularmente sa mga constituents sa siyudad sa Iloilo. Well, ang dahil ka na siguro hindi nga ang sitwasyon natin, ito daw dito gitmayo din natin sitwasyon. No? But at the same time, we will always try to help out para nga kabulignan kita sa atong pamilya sa syudad. Mayor Trinas, maraming mga salamat. Pagi diri sa Iloilo Newsline na Mayor, God bless. Thank you again, Johnny. Oh, sige. Thank you so much. Namotong ambal ni Mayor Jerry Trinas sa mga senior citizen nga nagkala-stranded, pwede na mo tabok. No? Kay why na sang border restriction? Why na sang siling ginadumilian pa muda? Dapat may ID lang kamo. No, may ID lang kamo. Kaga kung hindi kamo pagpasugtan nila, balan nyo nga na-interview namon si Mayor Jerry Trinas. I-record nyo da. Kaya ipabati sila parang bala nila kung mayara pa dablang way kabati bla nga daw bibi nga bulag bla. Ang pamangkot may biyahe bla pilak bilog biyahe kay gina daw isa lang to. No, once a day lang. Isa di ka trip malin sa Iloilo, isa man ka trip dito sa alin sa Bacolod. Kinanglan mapasiguro ni. Kay para man nga mabalaan nga hindi mabutang sa langalang hindi sagad tindog ang mga senior citizen. Je, batian man to je. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo,
bringing more to life. Kay Sir Jonathan Cabrera, musta na? Kay Joy Fantilagada, musta? Jaw, pamatay sa? Si Jao. Si Jaw, kinalang kaong ka todo para ikaw din bulo sa akong suliyo. Para magsiling ko ma-break Ma-broadcaster. ako. Ma-break ako, ikaw Jaw, bahala. Broadcast dira, tuduhi. Ang importante nga hindi lang below the belt, no? Hindi siling pawala na lang nga broadcast. Kaya nga may ara kita nga libel, no? Mabudlay na. Di mayo lang kung may rason ikaw, may dokumento ikaw, may ginabasihan ka. Pero kung wala, pagpawala ka lang broadcast, mabutang ka sa alang-alang. Adyaw, toon ka, practice ka. Parang ikaw di sunodo Mayo lang nga pagpamati kay Reggie, kag kay Zarina, kag kay Tonani, Taginota. Hello, kamusta kamuda? Taginota family. Gapangita bala kamo sang reestrado nga veterinarian? Palihog pangita kay Doc Ronnie Galia, reestrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magabaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. Daway na po, way. Damo-damo na kliyente yate, alang-alang disayrihan niya man na. Kahit ang iban subong nga sapat, ginagamala sakit. Sa piso gay masakit. Ginasipon nga yung mga piso. How much more ang mga ido na. Sige lang, Doc Ronnie, anong tabi kaya mo na nga serbisyo publiko? Kay ikaw na nandanda sa matawo, kay balan man nila nga mayo ka magserbisyo, kay hindi ka man niya piki nga doktor sa parte sa pagpamulong sang mga kasapatan. Sa ibanda nga nagapadoktor-doktor, untate nyo na, kay basi bila kadtuan ka mo sa taga-NBI bla, kag dugay-dugay pusasan na lang ka mo, kay nga, nagapang-inject ka mo nga hindi ka mo rehistrado, daw kwa na siya, ang sunod-sunod mo lang, ay, mabutang ka sa alang-alang, mabutang ka sa alang-alang, kay may mga violation ka na ara na sa aton nga layi. Hindi pwede nga mang-inject ka nga way ka sang hindi ka rehistrado, way ka lisensya. So sa mga nagapang-inject nga hindi lisensyado, untatin nyo na kay dugay-dugay panglawagon ko na lang ngalan nyo sigihan nyo, kapila na kamuhambalan, pero sige sa gihapon, hindi bladay do na talaban. Bisan si Major Bermejo na ang hipin ninyo sa Ordan, ang hipin man sang Nueva Valencia to, hasta ang hipis sang Nueva Valencia si Major Ferrer, ang hipis sang Buenavista si Von Lamson. Kumpurmi na. Kaya may ara kita na nga mga pagsulundan mo. Ginasunod-sunod mo lang nga, hindi kaya rehistrado. Once nga i-complain ka na nila, pusasan kay mo sa NBI. Hindi bla Assistant Regional Director Attorney Jeremiah Sargado. Siya subong Assistant Regional Director sang National Bureau of Investigation Region 6. Good luck no? Mayo lang nga pagdala sa mga tinawo. Agaring lang number ni Dani. Dan, gatawag kami dira Dan sa imo. Lihog lang ang imo nga cellphone kay ginatawagan namon. Kay Sir Giovanni Faay sang Journal Visayas, kay Pareroy Sihar, kay nung Art Calsas, mayong gabi. Sa iban pang makatapo sa media nga nagamonitor ay Raf Mosquida, ay Chief Role Pabilio, kay Engineer Bem Aventino, no? Kag sa iban pa nga mga media nga naga-monitor diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Thank you so much. Si Nining Sonsa hindi magpa-ulihe. Ning,
Ayos lang nga. Kamusta na kamuda? Okay lang ka mga vendors? Sige lang, antos lang. Anong tabi kaya mo sina? Pigado mo? Pamigado subong. Ang bakulod to, nawag ligad sa amon. Di tiyanon mo kay pigado? Mga gwardyada, ginantos gani o. Iban na, way pagani, sweldo. Hindi bla estribor, hindi bla liya, kagapuras. Tiyanon mo kay pigado? Grabe mo ang halit ni COVID, ang pandemya. Nelore, mayong gabi. Okay. 20 minutos na nakaligad sa alas 9. I-check, ara na. I-check ta dugay-dugay ang report ni Dani. Ara na siya. Standby kay Roming Antonio, ha? Ay, nagdinugok to kay nag-ambit man to sa abuno ang taga-Antique, oh. Nagdinugok to, gimpauntat sa mga pulis, iban to, why dala abuno. I-check ta na yung report ni Danny Villases. Rest house, Sang Beach Resort sa Binavista, giransak. Kag may 3 tong mga nagkalapriso, kay nga nagskandalo, bala nila pandemya. Skandalo pa sila kay nga. Hubog naman mo. Yari report, upod kay Danny Villases. Dan, please come in. Yes, John, no? Yeah, pinapagka pa sa buong amang suspect na nag-ransack sa rest house sa Mountain Resort. Sabayan niya sa Barangay Montehier, Binavista, Guimaras, na nindumay kapon na nag-report ang lasting caretaker na mo si Ginatag Gatumay Senior na taga Barangay Lopez ay na Norte La Paz, Iloilo, na sabihin ang rest house na niya ginabantayan sa sinay niya Mountain Rest Resort dinarang sa kinis ang wala magkilalang ng mga tao. Ano na ang ngalan, Dan? Dan? Mga, yes. Anong ngalan gani sa beach resort na paligid? Mountain Resort. Okay. Okay. So, nakuha dyan ang mga din pangkuha sa mga tao ini pagiman pabutang sa kuwayan na agdan dun sa mga pagkaon ang naging pangkuha, grocery, Gutom. ang bulak na orchids. Amo niya ang report na tinigatan sa tunggay sa may Benavista Municipal Police Station. Gutom So, na. imbestigar subong kung sino ng mga tao ini nagransak ang mo yan rest house sa Mountain Resort sa bayan niya sa Benavista sa probinsya sa Guimaras. Samtang duha ka mga separado nga barangay na sabihin may duha magaling game report na nag-crear sa alarma kag skandalo na report ini sa mga tapo sang pulis sa ilas ni mismo nga mga utod, no? Ining duwang ini kanyain niya barangay pero ang nag-complain sa ila man sa mga kauturan, no? Kung mga utod, no? So, naon talay dili ang sabay niya sa barangay Saldivar. Ang subject dili dyan, si Nelson Wilson J. Galfo, 23 edad ng barangay Saldivar, Binavista, Guimaras. Siya gin-aresto pagiman sa citizen arrest. Ang sinimalang utod niya si Wilmer Galfo. Bagod man nga ining suspect nga ni nagahimo sa pag-iskandalo sa ila city nga barangay kag patihan ng subject nga ni ara ini sa makaidalom sa nakahulubog na ilignon. So endorse ini ni ang suspect kay Kapitan Reyes, Steve Reyes. Kag of course si Kapitan Reyes nagtuwag man sa polis kag yung dala ini nga subject sa bayan sa Benavista Municipal Police Station. Ang investigasyon sa polis naman sa report niya kuno ini nga suspect na ini nagkakuga sa isang nga magulang kung nga nag-report ay ng utod niya sa magatapo sa barangay police kagwan sa kay punong barangay Steve Reyes. Sa pagid ka mula po niya kaso ang alarma
pag-skandal kung pag-gumamas siya sa barangay. Ang subject, amo si James Pirasol, 35 edad, sa barangay Salvacion, Buenavista, Guimaras. Inisag na aresto man sa Simanya Utod, pagyaman sa Citizen Pares, ni Dante Pirasol, may nag-report man, inin niya Utod, sa magkatapo sa polis, kaya duwadri ang dara sa Benitez sa municipal position, isa kayo bahis, si Masidita Gayatin, sa mga edad sa umaman nga lugar, o dua, ang dara sa posisyon, James Pirasol, Otto di Dante nga sa reklamo, tayo mo si Masidita Gayatin, mga edad sa umaman nga lugar, puno sa report ng ini, ng suspect ni Ramano kung suspect, ara ini sa dalom sa nakaurubok na Ilinon. Puno man sa report na ni Dante Pirasol sa reklamo, na ini si James Pirasol, PR, kaya ini si Masidita Gayatin, nagkuha ko nung sa binangon at mag-attend company na maglabo sa kay Joseph Pirasol, 25 anyos na nablos sa kagreklamo. So, ang suspect na si Pirasol, kaya ini si Masidita garayon sa Buenavista Municipal Police Station na dyan. Now, pati ito ba lang ginito ko ito dyan sa mga kuro ato na pagkikangta na kaya na si First Captain Gon Lamson, ang Cebu Police na Buenavista PNP, na yung mga kuro sa napiladi ka mga pambot ni biyahe Iloilo, Guimaras, vice versa, wala nang napuno sila yan, nagpaswab, kundi sila mismo, voluntaryo yan na pag-lockdown sila kagulinon, wala silang mabiyaya na for 14 days, mabalaan ko ng solta nila, kaya sa naman sa kay First Captain Lamson, mabalaan ko na ini, no, ang party sa development sa sining mga grong ini. Kasi kung sa Japon, ang biyahe, hasta alas 3 ng hapon mo, wala naman na di pa, pag ang pasahero tumaman kaninit. Now, lastly, atong tatlo to pala ka mga urok sang barangay Santo Rosario, ngayon sila na padalong sang straight lockdown, kung surgical lockdown, yung less nila, no? Kaya matapos na. Pero nga daw, sa Pisa-Kinsi, nag-start sa ito kung lumangpas ng Pisa-City sa Ngonyo, pag nagtapos, ininad daw. So wala yung sila sa buong, sa dalom sa surgical straight, surgical lockdown. Upon ang bilog na barangay sa Santo Rosario, ara pa rin siya po sa lockdown. At ang mga barangay, sa mga sityo, inampar ko ito, mutang mga Siwagon, Mabituligon, ang mga Pinagusong, ang mga porok, kagyan pagdalom sa straight surgical lockdown sa nigad yang adlaw dyan. Now, lastly, may isa dili ka po number ang nagpositive sa banya sa COVID-19. Bagay ko na nagpakilala naman siya. Pero sa report na mas mayo siya nurse nan tungkol sa estima niya utol na babae na nagpositibo sa gender ni sa Iloilo, kaya posible by mga next day magagawa naman sila kagara ang sa maayos niya na kondisyon dyan. So sa Japon, si Gidre ang section boundary sa mga lima ka mga banwanan sa niya sa may province of Guimaras. May ito kay na nagdugang as of today, nagdugang na isa lang nagdugang kay na kapunto na damo, no? Pero kapatid din amon sila mga opisyalis from the Governor Camarin, Vice Governor Regando, the rest sa lima ka mga mayors na bay pa na mag-tahaw na ini at hindi na magsigi pa dugang ang mga biktima kasi ng COVID-19. Salamat din sa Pinasiliero. Tinggal mas Pinas sa mga informan na ginahatag man sa Bayniyas ng Iloilo News. Thank you very much. Dan? Yes, sir. Yes, sir, Jan. Namin na ang imong nga signal, namin is palabuton mo gida. Oo. Atag-atag. Yes. Oo, may nagapamangkot pag hindi mountain resort to, no? Ano din kuno ng barangay? Oo. Sa din kuno nga barangay mountain resort to nga ginransak?
Ang rest house? Barangay nga ginalaw din. Lockdown. Hindi, ang Mountain Resort to lang, ang ila rest house to ginransak. Ano nga barangay? Atong gin-lockdown na dyan. Hindi, ang siling ko, Ano? ang ginransak lang nga Mountain Resort. Ano nga barangay? Montpelier rin. Pati na sa Montpelier. I see. Anyway, isa daw, duman ko sa kunanay. Nga may slide na kuno dan, may slide. Daw na siya, operasyon ito, no? Hindi daw ka-sure dito. So, ang report na yan, ang antak niya, Rest ilaw house. lang kamla, ilaw lang guest house. Oo. Ilaw lang rest house. Tagang na pangkuha rin dyan, naroon sa mga pagkaon ng pangkuha nila. Oo. Pagkaon, grocery, kag amuto orchids bala. Muna nila butan sa blatter. Wala mas ibang din pangkuha, no? Kag alilagin palagyan, may kung sila may bambu na nagdan bala, nagdan na kuha yan din. Bukan nila sa gamit pinkana, siblit. Pag naglusot, ini mga corporate kung suspect na ni dyan. Oo. Pero lang sige pa ang pag-investigasyon niya sa mga tapos sa mga sa PNP, kadalaman ni Police Captain Von Son, kung sino ini mga suspect Okay. ni na nagimos pag-ransak sa muyang rest house sa isa sa Mountain Rest community sa So- guest house ng Playas Bayan sa Buenavista sa probinsya sa Guimaras. Thank you so much, Salamat San. na sa salamat na sa makatapos ng Journal Visayas. Ako naman ni Giovanni Bahay. Of course, kung mga kumpariman kay Pari Rosiar, makikita pa mati pag mandabida siya mga parinda siya. So, sa Japon, dari Visayas, hindi sa Gimaras Malika para sa Iloilo Newsline. Nami gid man galing Mountain Resort to sa Montpelier, no? Nami gid man. Base gusto nyo magpaad sa 0929-254-4135. Tawag lang dire. Para ma-advertise pagid naton para nga maayo, no? Damo pa yun magkadto dira kung maghagana-gana ang COVID. Hibalon ta kay Guimaras Vice Governor John Edward Gando kung kumusta ang infection sa COVID sa probinsya sang Guimaras. Kaysa nagligad ngayon adlaw ginambal sang taga Department of Health nga tama ka high risk, no, nadala sa high risk ang Guimaras province. Tinayari din nga explanation si Vice Governor John Edward Gando may kang tanan sa sining report. Vice Governor John Edward Gando. Nagbibigyan yung mga silimana. Ang huling rason na ang nabigyan mga simana ng kaya si Governor Sam Gubali tulungan sa rekomendasyon ng ating sa Executive Committee ng Executive Order ng 2023. Naging limitahan na ang ating pagpapakari. Sa isang nakita pa din after ang nasipilig natin ang SATA, nagpagawa nga ng gobernador sang Executive Order ng 2024 sa mga rekomendasyon ng ating Mexico. Ang isa mga implemental natin sa na pag-imponer sa local border restrictions subuman ang ating in and out, limitado lang sa highly essential purposes. Ang aton yung mga implementation ng ating vessel at alas stress, ang ating mga PHs, at times 4. Ano man itong rason pag-yandali na sang anti-stomach yung safety order ng 2023, may naka-line up na tani, about 2 weeks ago, naka-line up na natin yung mga big events tani sa Magan Festival. But because nga nakita na nagasaka din ang kaso,
na pinapananaw ng city, ang magprongating ang sila ang pinaka mga events natin na nakalain sa takbo ang Flower Repression ang mag-festival pag founding anniversary sa ating probinsya. Kasi kung ginapatayon din mo, ginapamonitor ang basis ang ating kaso. Kaya ganit ni Abinjani na ang latest pinagsagot as of June 15, kamulit ng hari ng teaching na sintanitis. Kaya ang ating yung June 14 na yung ginaganda niya na pa yung mga Puno-puno na kita ang mga hospitals. Yes, ang ating yung utilization rate sa ating na health utilization. Ang ating hospital ni 20 beds na individual sa tayo ng facility. Ayun ang aton na other than that, kaya kita rin ito step down facility extension niya. Kaya kung nulong tawan ka na sa sinig na sa transfer step down sa facility extension. Ayun. Kasi yun ini sa facility na may kapasidad ng mga 15 na mga beds. Air pollution pa ni Abinjani, individual ng mga CR na maayos rin tapli sa ating mga pasyente at komportable din. And then just recently, ang ating mga mayors sa apat na kabanuhanan nag-isugot na mag-prepare pag-itin sa extension dito sa may Nerva Village na evacuation center, rehabilitation center, naman 40 bed capacity. So, nag-disipyan sila na in kaso mapuno ang aton mga primary quarantine facility, dahil siya sa teringan lugar na may 40 bed capacity in collaboration may mga medical health personnel na magtutok na magbantay na amot-amot i-contribution sa natin yung mga munisipyo ang amang i-provide sa probinsya at duwa ka doktor, at least 2 medical officers, and then duwa ka mga nurses, nursing attendants, and then the counterpart man ng aton yung mga tanwang ng mga nurses na tag-isa-isa sa MOA. Kaging nahatak na unamon ang MOA, kag hopefully pabalik natin autorisahan ng mga mayors at sa mayors sa ating gobernador. Ang ating gobernador na autorisahan ng ating Abinjani sa higit pa sa resolution to enter into this MOA. Hopefully kung ma-autorisahan na sa mga kabanuhanan, then we will be now executing and implementing the terms of this MOA. Ang pag-una kong Abinjani report as of June 15, may 13 na lang sa nanaog na siya, no? Alin sa 31. Ang active cases na ito nanaog manalig sa 154 na 174 na lang. Ba't naman sa border kay natin niya fatalities, salin sa kusunso ng 20 na Abinjani. Nagsaka siya. No? At sa gihapon, ang may pinakadamo na kaso, amo ang kanwasang dentista. Na may subok, may 24 na ang Benjani sa mga kanso. And then ang Hordan may 28, ang San Lorenzo 23, ang Sibulag 17, at ang Nueva Valencia 12. So, ang ginapuluban ng tayan na kung mag-kanangitan yung magsigi pa ang pagsaka, then chances are ang ating yung mga pulisya kadayon na i-implementar sa gihapon. But kung makita ka, sige na namin kami ito po, Bianjani, kung namin na, no? We have only 13 cases and 174 active cases. Kung sige na namin na ito, then there would be the necessary modifications na i-move on sa ato na EO 84
narinuan natin na siya dahil kanin nga naghatag siyang istorbo or sa ating mga paniluyo. Kani nga kinalantawin natin sa pinakama-traffic na panahon, ma-modify ang inyong EO24. No, magapadayon sa giapo ng inyong border restriction na Vice Governor Gando kay umpisa ya buwas sa siyudad sa Iloilo walay sapayan nga gindeklara ni President Rodrigo Duterte nga MECQ sa gihapon extended pero kuhaon na ni Mayor Jerry Triñas ang border restriction. Kamo dira magasige? Ang aton na local border restrictions among sa mga kabanuhanan abiyendani parayon ay posible ginalantaw naton ni nga among rason nun sa buong araw may aliyo ang aton mga report no may nakita naton yung paglabong from 31 to 13 posible bunga na ini abiyendani sa aton ng mga restrictions ng abiyendani semana pero puli kung isipin ang puno na sa buti adjustments will not to them the moves sikaw na itong abiyendani no ang inapananawan dahil panalitan ng maalo ang dalagan sa atong report sa panagutod na unat daw. We give it to them and to as far as the cases are concerned na isapa, ang tila classification sa last namon na pag-inistoryahan ay is moderate sa gihapon abiyendani but in-classify kita nga high risk tungod sa aton hospital utilization rate no ang deaths compared to the patients na nag-akumpara sini at that time but sa June 1 na mo abiyendani in-classify kita sa DOH as critical risk Correct. Bangod sa aton na hospital utilization rate na mga 92+%, no? So amo to ang rason nga na critical risk kita on June 1, but sa June 3, June 4 papanaog nila kita sa high risk insofar as hospital utilization rate. Abiyendani. So mas maayo guro ang himuon lang sa mga gimaras no nga magkooperar na lang kag kun mahimo pa lang nga wala sila sa ubraon stay at home Vice Governor Gando sir. Yes. Amo gid ang hindi pinapilar sa aton gobyerno provincial abiyendani na magkakait sa nagkakaigong kooperasyon. So subong nakita naton yung dinagkasanap na pag-ariya sa kaso. Hopefully magtuloy-tuloy na ni abiyendani, no? Hindi na nga magtubo. Hasta mapalik kita sa single digit kung pag-abot ng panahon na palusan-ligan na 0-0. Hasta maubos na nato ng active cases. At hindi mabalik na nato ng ato normal na pagpangabuhi sa ating probinsya. Wala pa man sa nag-abot na vaccine? Sa nagigat abiyendani ang panuwasang urban sa pagkaibalo ko may ara sila na vaccination nga natabo patang sa kapitol sa buong parte why pa kay wala pa so far subong no na additional but amo to na siguro may additional sa nagiging na naging patigalyon dito sa panuwasang kuntila ang quantity no sa nag-abot na mga vaccine. 43 minutos na nakaligad sa alas 9 si Gimara sa Vice Governor John Edward Gando. Sa nagligad 24 ang ilangan na infekto sa COVID. Sa sunod gin mayara nga 31 no? Sabado, Domingo. Kapon o subong 13 na lang no? So dapat magkooperar ang tanan nga mga Gimaras noon. 43 minutos nakaligad sa alas 9. Check nato naman ang report ni Romeng Antonio. Kay kaina na nagtag ang Department of Agriculture sa abono dito sa probinsya kang Antique. Pagpanagtag balaan pulis, kadtuan pulis nga nagdinugok. No? Nagdinugok
tiway na maobserbar ang mga physical distancing. More power Iloilo, bringing more to life. Yari report. Upod kay Ruming Antonio. Ming, banat. Ang iba nga mga mangunguma, alin sa naglayan nga barangay, sa naglayan nga banwar nga sa Antique, ang nagparauli, waay madaraan ang dapat na kami, ang abono nga tuyo ng daraan, mabuol, sa pagpanagtag ng Department of Agriculture bilang fertilizer subsidy program sa diing sa mga kabanwanan diri sa probinsya sang Antique. Mga pila kay nakabanwa ang nakitaan nga nagrumotok ang tao. Alin sa durungan, alin sa naglain nga barangay, sa daw pinagawa kabanwa diri sa Antique. May ara Kulasi, may ara Sibalom, example lang ini, kag iban pagid nga mga kabanwahanan. Bangod nga nagdulugok, example lang, sa banwa sang Kulasi kaina, kamo mangunguma halin sa naglain nga barangay, ang nagdugok sa sangka establishment ay ang fertilizer subsidy sang DA ini partner dyan ang ginahimo sini may kupon ang naginatao ang mga supplier o kung mga tindahan na accredited sang DA kung baga dira ang DA nagtransaksyon sa ila dira ang payment kag once nga ang tao magkanto sa dira na authorized dealer na gina-authorize kuhaan sang abono sang DA dira magkanto ang mga tao. So bangod nga waay maplastar sang DA ang protocol bangod COVID pandemic pasubong nagdulnogok ang tao bangod ang tagsa-tagsa nagatinguha nga makakuha una sang ining abono. Kaina diri sa banwa sang Kulasi damo-damo ang manguma kag dangod nakita nga waay na nag-observe sang tinatawag health protocol in pauntat sang pulis ang nasambit nga distribution. In plano sang aton otoridad, imaw sa pagtatag sa ka mga municipal agriculturist sang Manwa na dapat ma-coordinate sa IATS sa kada Manwa kung ini sila maumpisa na distribute kay hindi maimbitar nagadugok kag magadugok din na ang tao. Amo ining kapaslawan man sang DA nga ma-inform ang mga IATF sa kada banwa nga managtag sila. Amo na rasyon nga nagdugok ang mga katawan. Subong bilog na probinsya sang Antique, cancelled anay, why anay nagpadayon ang pagtaganay, hasta na maplastar kung paano iniitagtag mga kabyanan. Kag ang most recommended na strategy sa pagpanagtag kay mantilinibo kada banwa makabaton sa abunong ini na kada barangay schedule sang DA kung ano nga barangay sa kada banwa ang madulhog mga tao ang makadto mga tao kag magkuha sang tila abono agud balikawan ang pagginutok sang tao. Nagilinutok to sila Ming. Pagilinutok nila, why maobserbar ang physical distancing. Ang iban to, yawan man tinindog to, yawan sila to hinulat, sang ilang kuan nga makuha, tubtob nga sa uligin, pauntat lang sa mga pulis, Ming. Kagbangod durungan partner ang pagdulhog kag pag-abot sang mga tao halin sa nagkalidain nga mga barangay. Iban to, tungkol di, linibo na. Hindi man to maubos lagi man tagtag. Matapos lang sa adlaw ito partner gani, iba to hindi malagdan tagtag abono. So ang mas mayag nga rekomendar sa aton mga IATF ng kada banwa na kung managtag ang mga municipal agriculturist sa kada banwa diri sa Antique kay man sa simultaneous ang taganay ng damo na schedule lamang ang kada barangay na ang mga mangunguma example sa amuran ng mga barangay, let's say darwa ka barangay lang anay sa kadang adlaw, amulang ima ang mga padulong sa accredited na supplier sa abono na gina-accredit ng DA nga tindahan. So at least Ming, ginpauntat sa mga pulis, why ka to nagkadto kay nang hatag ka sa Miracle Oil to para nga hindi sila iyawan tindog to, maglataw
ang mga ugatos tiil nila, Meng? Ate ko nalataw lang sa ugat ni kay panakit lawas mo yan para dayon kang miracle oil ni nga hindi ni makuha sa iban ko miracle oil. Bulan niya ni why isang mapili nga why isang pili ini nga epekto ang Romeng Antonios miracle oil nga linibo kang mantigin ni Batangkilik adlaw-adlaw ro sa probinsya sa Antique. Okay. Amo dia ang oyo na gid sa kadyang Taguro. Oo eh. Naga Yawan sila tindog ay nami ginamamanyo sila, Meng, sa miracle oil. At least the priska lang blat pamatyaga nila. Ate kung nakit lawas, sister ang probi ni kuwa, sila lang kabinotos, matungang oras man mo gid pagbuwal kang panakit kang imo lawas, partner Johnny, kagaya si Damo, gidman, siya hindi na ko kinanglan managtag partner, Damo, gidman katangkilik, yung Miracle #1, best seller, Miracle Romeng Antonios Miracle Oil, diri anay lang sa may probinsya sang Antique. Dali na lang mataapos ang third story building sa Miracle Oil Disquasio. Oo, damo nagapamangkot kung paano man sila tani bakal kung nali nga mayari man kung miracle oil. Di siling ko tulatan nyo lang. Kay damo nga pamati mo. Ay, di ko na muna makuha nila partner dyan, hindi sila maginorsol. Kay man damo nagtestimonay dire. Nakahapon may nagagtukos baldrama na manok ko nga galoy-loy anang ulong kasi buro ron nga binugbulang ko gininjeksyunan ko miracle oil ura gani 3 minutos na malo para sa sapat makabangon sa karabaw mo galokoy hindi mga rab kabayo mo baboy mo hindi kabangon manok mo kasi buro ayam mo nga ari kuben manyusan mo madura kag matubo pang buhok kag madula ang baho kag tanan nga batian sa sapat makayad part na dyan pati baboy ang fever sa baboy subong kuha na naginakubo ang baboy kag ginatang kaso ginahilanat nagapaluyan na makuha imposible sang Romeng Antonios Miracle Oil. Di subong na istoryahan dire kung nagapatindog ko ng ila. Piniaras ko diyaw, 3 bilog to. Nagabusong ko sa bilog ng asawa. At least makabulig man sila. Sige, Meng, base makatawag ko karon. Sige, partner dyan amo diyang report Dr. Rodia sa probinsya sa Antique. Para sa Iloilo Newsline, na po si Romeng Antonio, nag-report. Adamo nga salamat sa report ni Romeng Antonio. I-check na naman ang atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Salamat na sa kay Mad sa Jane Haliko Baryon, kag Parihel Baryon, kay Pareo Norato da. Mayo lang nga pamati kapag tanaw diri sa Iloilo Newsline. I-check tang report ni Roel Arbael nagikan sa probinsya sang Iloilo. Dos minutos na nakaligad sa alas 9 yari ang report ni Roel Arbael. Well, please come in. Maayad-ayad kini gabi, Sir Johnny, kag subong man sa aton sining mga followers and viewers no nga nagatutok sa aton diri sa Iloilo Newsline kada gabi. Yari nang balita nga aton sining madulong no nga nagkalanabog ikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una naton nga balita nga madulong, Sir Johnny, is ining pagkadakop no sang isa ka wanted person dira sa banwa sang Haniway, Iloilo. Kagapon no sang aga June 14 nga kung sa diyan ang ining suspetsado na kaingalan kay Billy Dayaday. 53 anyos no kag residente sang barangay Damires, Haniway, Iloilo. Ini sa ang wanted sa kaso, Sir Johnny, no nga sa paglapas sang Republic Act 9262 o kunining violence against women and their children. Kag inserving ining arrest warrant no nga permado ni Judge Jumalin Faunilio Tarol no ang presiding judge sang branch 76 sang RTC 6 dira sa Haniway, Iloilo nga napitsahan May 27 no 2021. Kag inserving ining arrest warrant no sa pagpanguna sang Haniway PNP no sa pagpanguna ni Police Lieutenant Jobert Amado kag subong man kaupod man sini ang 603rd no Regional Mobile Force Battalion 6 no sang Region 6 sa pagpanguna ni Police Captain Romuel Meras kag subong man sang Regional Trackers Team no sa pagpanguna ni Police Captain John Ver Helsa. Ganatigayo no nga madakopin nga wanted nga suspetsado sa sining residente dira sa barangay Damires, Haniway, Iloilo.
Unong nakaron ini nga nasambit nga suspitsado dira sa Aniway Municipal Police Station kag natalana na pag-turnover sa korte kag ang iya sini nga piyansa gali no para sa iya sini nga temporaryo nga kilwayan 32,000 pesos. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no, isa man ka kolektor no sang isa ka lending company dira sa siyudad sang Pasig ang nasapuan na gid lamang no sa iya sini nga hiligdaan nga wala na sang kabuhi kag ini natabo sang kagapon no sang aga kung sa din gin po kawin ni siya sang iya sini nga upod man no dira no gin katuan sa iya sini nga balay apang wala na wala nagasabat no kag natigayon nga nakita ini siya sa iya sini nga kwarto kag gin po kaw siya sang iya nga upod apang wala na naga-response nga gilayon ini nga nangayo sang bulig no kag nagresponde man dira ang Bureau of Fire Protection Personnel dira sa nasambit sini nga lugar nga kung sa din ning persona no ining biktima nagaingalan kay Jefferson Langgam no 37 anyos single kag kolektor sang Providers Lending Company nga dira man malapit no sa ila sing nga lugar dira sa barangay Manit Pasig City Iloilo. Suno sa panaysayon no sa sining witness no nga si Ramil Sumil nasapuan na nagilamang no ining biktima no nga kung tani po ko niya ni kay man-duty na apang wala na ini naga-response no kag amo na no nagresponde ang Bureau of Fire sa ila sini nga pagpangayo sang bulig kag gilayon na dala ining biktima no dira sa Don Valerio Palmares Senior no Memorial District Hospital dira sa siyudad sang Pasig kag gindeclare ining biktima nga dead on arrival sang iya sini nga attending physician no kag wala man sang nakita sini nga mga injuries no kon pilas no kon sa siya sini nga lawas kag probably no ini nga persona no gin cardiac arrest no o kon ginbangungot no sa iya sini nga pagtulog sang iya sini nga pagtulog sa nagligad nga gabi kag wala na ini siya maka bugtaw Sir Johnny kag yarang iya nga bangkay dira sa isa ka funeral home dira sa siyudad sang Pasig kag tuyo no nga pa-autopsy no sang iya sini nga mga himata. Sa dugang nato nga balita Sir Johnny no ang Iloilo Police Provincial Office o kon ang IPPO no sa pagpanguna sang ila sini nga Provincial Director Police Colonel Gilbert Tantuan Guerrero nga nagapanumdum no sa mga turista o kon sa mga pumulong Ilonggo no nga likawan gid ang paggamit sang sa kay ara kasi mga magkadto sila sa mga lugar no nga nga naga-require sang ining RT-PCR test. RT-PCR test o kung butang balon ining transcription o kung reverse no RT-PCR test reverse transcription polymerase chain reaction test no o kung RT-PCR test nga likawan ng paggamit ng sining mga piki bala kay kadamo na sa mga iban nga mga province no iban sining mga lugar may naglalawag ni President Duterte sining mga kapulisan kag inter-agency task force naton no nga nag-implement sa mga tourist areas no tourist spot areas nga nagagamit sila sa mga piki nga RT-PCR test results no nga ginapangayo sang Iloilo Police Provincial Office no nga likawan gid sa mga aton sining mga pumulong Ilonggo kag sa mga turista nga magamit sini kay hindi magpangduduwa no aton sining nga kapulisan nga pagadakpon sila kag pasakaan sang nagakaigo nga kaso nga kusidin may direktiba ang aton sining presidente no President Rodrigo Roa Duterte nga dakpon ining mga nagagamit sa mga piki nga RT-PCR test results ginapanumdum gid sa aton sining mga kapulisan nga likawan gid ning paggamit no sang sining mga piki nga mga RT-PCR results para lang makalusot no sa aton sining mga borders kag makalagaw-lagaw sila no ako sa diin ginadumilian pa kag probably no buwas June 16 tub 30 no since nga ginpronounce sa aton sining presidente nga mapaidalom no ang Iloilo province sa MECQ no modified enhanced community quarantine kag ginaulat-ulat na lang no ang executive order sa aton sining governor no governor Arthur Toto Defensor Jr. baka pagwa sang executive order kag mapa-implement ining MECQ status no diri sa probinsya sang Iloilo. Kag sa pagbadayo no sang executive order sa aton man sining governor no nga ining EO 175 o kun paglimit sa mga
mag cross borders no nga galimit lamang sa mga essential travelers nga kun mahimo no sa aton sining mga pumuluyo nga ang aton sining nga kapulisan no nagaayo gud sa inyo sining padayon nga suporta kag pasensya sa sining mga protocols nato no nga gina-implement sa mga borders kag sa sining nga tiyo no kag kinahanglan gid naton no nga mag-cooperate kag suportahan ang lihok no sa aton sining mga kapulisan subong man sa aton sining provincial officials good mapaganagan kag matapna na ining paglapta no sa nagaduga nga kaso sa COVID-19 cases diri sa probinsya sa Iloilo. So sa aton nga mga tagpalamati no nga kun mahimo gamay na lang gid nga pasensya no hasta na gid lamang June 30 no pagpasensya na nato ng mga implementasyon no sa mga restrictions sa mga travel kung sa aton sa mga border control restrictions naton sa ginapadayon ng mga quarantine control checkpoints nga insindihon no tanay sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo ang ining gina-implement ka mga protocol kag mga requirements. So may itong madulong naton sining nga balita Sir Johnny no, sa subungang gabi kag bantayan naman buwas ang aton sining pagdulong pagid nga balita nga nagahakala nabo diri sa probinsya sa Iloilo. Sa gihapon ini si Ruel Arbayel para sa Iloilo Newsline. Damo nga salamat sa report ni Ruel Arbayel nagikan sa probinsya sang Iloilo. I-check naman naton ang update sa COVID o pod kay Trixie Faith. Iloilo Newsline COVID Update. Mayo lang nga pagpamate kay Yana kag Inohad Ganansyal. Here are the COVID updates. Western Visayas, source is ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases, 446. Local new cases by province. Local cases, Aklan, 53, Antique 4, Capiz 5, Guimaras 1, Iloilo 97, Iloilo City 74, Negros Occidental 151, Bacolod City 60, LSI or locally stranded individuals, Negros Occidental 1. Gimaras ya. 1 ang gitsubong? Ang sa Guimaras 1. Oo. Ang kapon among 13. Amo to? Guimaras is Kapon? 13. Kapon. Local Subong 1 case, na lang. subong, Single 13. digit na. Okay. So Vice Gov, single digit na kamuda. And the local case for Guimaras is 13 as of June 15, 2021. Tingwan to yan no to. Sa kanto? Sa din? Western Visayas. Gani. Western Visayas gani. Tanawin ninyo na. Recheck So, nyo? new cases by province as of June 15, 2021 by the ro6.doh.gov.ph, Aklan for Apor is 2, local case is 33. Antique, local cases 14, Capiz 92, Guimaras 13, Iloilo 28, Negros Occidental 32, Bacolod City 72, and Iloilo City 134. Amo na latest, no? Counter check ang imo data da, no? Liog lang. Go ahead. New recoveries 430 plus, new deaths 21, total recoveries 43,586, total deaths 1,316, total active cases 11,791, total cases 56,711. Philippine source is doh.gov.ph. New cases, New cases, Go ahead. 5,389. New recoveries, 6,667. New death, 118. Go ahead.
For the total active cases, 58,063. Total recoveries, 1,246,405. Total death, 22,963. As of June 15, 2021 by the DOH COVID-19 updates. Go ahead. Worldwide, source is worldmatters.info/coronavirus. Total coronavirus cases, 177,105,726. Total deaths, 3,829,316. 318. Total recovered, 161,316,482. For the active cases who are currently infected patients, 11,959,926. For the closed cases with which had an outcome, 165,145,800. Iloilo Newsline COVID Update. Cinco minutos na nakaligad sa alas 10. Labtikan talang ning DepEdo. Tiga planong DepEd nga mag face-to-face anay. No? Nga mag face-to-face. Di paano ka mag face-to-face nga mo ning sitwasyon ning pandemya pa ni? No? Ano face-to-face ka mo kay nabukara ng self-learning modules ninyo? Nga ginapa-account sa inyo, hindi nyo ma-account kung pila gasto nyo. Kay bilyon ang budget sang DepEd. Nga bilin nyo lang sa inyo nga mga manunodlo sa probinsya nga sila nagbaka-baka, sila nagpangayo sa bulig sa mga pumuluyo nga reproduce sa nga module. Kaluluoy mga manunodlo. More power Iloilo, bringing more to life. Maayo lang ang pagpamati kay Leslie Londonio, kag kay Cirilio Tupas. Good evening sa inyo tanan. Late lang gid pamati ko. Happy Father's Day. Happy Father's Day ka na pa? Stay safe po sa inyo gid perme. God bless. Regards sa tanan dira sa Iloilo kag sa kaparentiyan ni Sir Leo Tupas sa Pasig City kag Barotac Viejo. Salamat sir sa pagpamati. Liog lang palapnag da. Hasta sa YouTube channel liog lang. Maayo lang ang pagpamati kay Ariel Braza, Gemma Cabalonga, Marie Eve Santilla, Eddie Magallanes, Antoinette Wong Panizales, Luel Padillo, Christine Silvestre, Ivan Manalo, and Ray Matutina. So, yung portion sa pagpabati taliwat sang public hearing sa DepEdo? Sige, go ahead. Again, if you heard me, those who are listening via Zoom, the session has resumed, and let me call on Deputy Speaker Marcoleta for the second round of questions, and hopefully this will be your last, because the chairman is right here beside you, and you have a total of 12 minutes. DS Marcoleta. Thank you. There you, are three Madam Chair. other congressmen who yielded, no? Yes, Madam okay, Chair. go I was ahead. informed that I was given additional minutes by 3 of my colleagues. Yes, just be careful with your heart. So- Baka mamaya, huwag Yes, kang ma'am. My heart is stress. as strong as a stone. Yeah, okay, go ahead. Thank you. Earlier, Madam Chair, I was asking for the number of SLMs already produced by DepEd. Do you have numbers?
That was 3 hours ago. Yeah, it has. Can you please rephrase or repeat your earlier? Because they're Question. supposed to deliver these modalities and strategies, Madam Chair. I was informed that one of these strategies is the modular system, which is the SLMs. They call it self-learning materials. So considering that there are 22 million public school enrollees today from K to 12, I was only asking earlier, but that was 4 hours ago. How many SLMs or modules have they produced so far, Madam Chair? So do they have the numbers now? Go ahead, Yusek Ann. Yeah, Madam Chair, Your Honor, the production of self-learning materials is by region, by division, and by school. So if we can request our USEC for curriculum and instruction and the USEC for in charge for planning, because they are the ones who have the numbers and the monitoring for such, Madam Chair. Are we made to understand, Madam Chair, that you don't have the numbers and you still have to ask for the regions to supply you? Why so? It should be a concerted effort. This is supposed to be the central office. I believe the central office initiated the production of this, and the others will be produced by the regions, the divisions, and the schools. What about at your end? What did you do? Oh, hindi naman kasabat Can we tayo. have Yusek San Antonio? Budlay sabton ko ni Nali Yusek San nga. Antonio. Damay palapaw la. Madam Chair, if I rely on Yes. your section, Antonio, I think he said earlier that there is something like 59%. Was that his, I don't know if that is the correct estimate that he say. Sabi niya, Madam Chair, 59% na na-produce. Meaning to say, kalahati ng 22 million na-produce na. So, am I supposed to assume that about 10 million SLMs have been produced already based on the representation of USEC San Antonio? Importante po kasi ito, Madam Chair, because October 5 na po ito. If DepEd cannot even guarantee a ratio of 1-to-1, kasi sabi nila kanina, well, by far probably 2 students or 2 enrollees will probably share 1 module. Even on that basis, Madam Chair, I think I have gained my right to know. The ibig sabihin yan, kahit kalahati nga eh, kahit na 5 million lang, kung 2, halimbawa, ratio is 2-to-1. Kasi sabi niya, 59% lang ang na-produce. Pero totoo ba yun? You have to be very candid with us. Totoo ba o hindi? Because in the ground, Madam Chair, in Tarlac more particularly, nakakaawa yung mga teachers. Kasi po kami ang nandun eh. Palapaw Binahinga pa ng muna laptop, kay ng Congressman. computer, ng risograph, ng photocopying, ng tinta, ng papel. And so, if this is the kind of approach, kasi sinabi nyo dito sa inyong napakaganda eh. O, babasahin ko na Nami po report sa inyo. nila. Major adjustments are being made at the central and field levels to enable DepEd to deliver distance learning at a magnitude never done before. Eh, magaling lang naman kayo sa paggawa ng ganito eh. Never done before. I'm assuming, Madam Chair, that they started in a very fantastic fashion. Totoo yun, COVID-19. But per your admission here, it was not only COVID-19 that triggered you to streamline the competencies. Ang sabi rito, even 2 years ago at the... Nabatehan si Congressman Rodante Marcolita. Te, booking ang taga-DepEd. Hambal nyo kamo nag-reproduce ang mga manunodlo among makaluluoy nga nag-reproduce. Ubos ang ilang inugsweldo, ang ila sweldo, ubos pag-reproduce, gapangayo pabulig sa mga ginikanan. Hindi na bla kamo magbinutig bla. Luoy na lang ko gani sa ibang mga classmate ko to nga mga maestra. Nga, why na siya sang sweldo yang nga kuluwaon kay nga ubos na.
Impangutangan na para nga makabakal ban paper, marisograph, mahatag sa mga kabataan. Ha? Tiding ka mo yan taga-DepEd ka mo. Hasta lang ka mo sambal. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan kag pwede gid kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Kaya pos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga listeners naman kag mga viewers, salamat din sa pag-upod ha. Tagliog lang, like, share, and follow. Sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kag palihog lang sa Facebook page. No? Like, share nyo man dira. Kag Gimaras Newsline. Sa taga Gimaras na, para na da sa inyo. Kita na naman kita buwas. Kung may mga insidente, palihog lang text dire sa 0929-254-4135. Kung may ara ka mo, may plano ka mo nga magpa-advertise, tawag lang sa 0929-254-4135 para istoryahan ta lang na depende sa inyo na budget. Konsiderar kita. So, wala na kita sa tinion sa ato nga pagpangalagad. Salamat gid sa aton technical partner sa kay Toto Boy Jeep na, kay Nonoy MJ. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas.